the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on you're not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo. Ilabi na sa mga maukod naton nga tagpalamati sang sining aton programa adlaw-adlaw. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Tamda ang amon taming o Dios, tamda ang nawong sang imo pinili. Maayo pa ang isa ka adlaw sa imo templo, sang 1,000 nga mga inadlaw sa iban nga duog. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugmagid sa imo, ang di masaysay nga mga kaayuhan. Padabdaba sa amon mga tagipusoon, ang kainit sang imo paghigugma. Agud nga amon ikaw higugmaon sing himpit, kag labaw sa tanan. Kag madangat namon ang imo mga saad, nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 1, tubtob 13. Ang ginharian sang langit mapaanggid sa napulo ka mga dalaga nga abay nga nagdala sang ila mga suga sa pagsugata sa nubyo.
Buang-buang ang 5 sa ila, kag maalam ang 5. Ang buang-buang ang mga abay nagdala sa ila mga suga, nga wala magbalon sang lana. Ang mga maalam nagdala sa ila mga suga, nga may balon nga lana sa mga sunudlan sini. Ang nobyo na dugayan sa pag-abot, gani tinuyo sila tanan, kag natulugan. Apang sang tungang gabi na, may nagsinggit. Yari ng nobyo! Gwa na kamo, kag sugutaan niyo siya! Dayon ang tanan nga mga dalaga nagbugtaw kag naghanda sa ila mga suga. Ang mga buang-buang nagsiring sa mga maalam. Hatagi man kami ninyo sa inyo nga lana. Kay nagapiraw ng amon mga suga. Nagsabat ang mga maalam. Base ang lana, hindi magigo para sa amon, tag para sa inyo. May pa nga magkadto kamo sa mga nagabaligya sini, kamagbakal kamo, para sa inyo kaugalingon. Nakahali na sila sa pagbakal sa pag-abot ang nobyo. Ang nakahanda, nagsulod upod sa nobyo sa sinalos-halos ang kasal, kagintakpan ang puwertahan. Dugay-dugay nag-abot mandayon ang iban pa nga mga dalaga kag nagtawag. Ginoo! Ginoo! Buksi kami! Apang nagsabat siya, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Wala ako makakilala sa inyo. Gani magbantay kamo, kay wala kamo makahibalo sang adlaw ukon sang takna. Mga autod ang magaupod sa aton sa pagpaambit sang mensahe sa aton ebanghelyo, wala sang iban kundi si Brother Russell Guardiano. Halin sa Diocese sang Kabangkalan, isa ka theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Iloilo City. Mayong adlaw, Brother Russell. Mayong aga, Sister Ninya, kag subong man sa tanan yung mga tagpalamati sa sininga programa. Din naman ako ninyo liwat sa pagpamalandong sang santos nga ebanghelyo subong nga adlaw. Ang santos nga ebanghelyo nga aton nabatian subong nagapakita sa aton sang duha ka sahi sang disposisyon ukon kinaugali sa aton nga pag-atubang kag subong man sa pag-ama naton sang aton kabuhi kag pagtuo sa pag-abot sang aton Ginoo kag sa pag-atubang naton sa iya didto sa ginharian sang langit. Aton makita ining duha kasahi sang disposisyon o kung kinaugali sa aton santos nga ebanghelyo sa napulo ka mga dalaga. Ang kinaugali sang pagkabuang-buang nga ginpakita sang 5 kag ang kinaugali sang pagkamaalam nga ginpakita man sang 5. Ang 5 ka mga dalaga gintawag nga buang-buang kay wala sila nakabalon sing lana sa pagpasiga sang ila mga suga. Kag ang 5 gintawag nga mga maalam kay nakabalon sila sing lana para sa pagpasiga man sang ila mga suga. Mga kauturan, ang suga diri nga ginadala sang mga dalaga nagasimbolo man sang aton mga pagtuo kag ang lana ayhan nagasimbolo man ini sang aton mga buhat, agod mapabakod naton ang aton nga pagtuo, agod nga kung mag-abot ang Ginoo, handa kita sa pag-atubang sa iya nga nagasiga ang aton mga suga, kag wala ini nagakapiraw. Mga kauturan, paano bala naton mapabakod aton pagtuo? Ano bala nga mga lana aton gamiton sa pagpasiga sini? Siguro una sa tanan, magpaubos kita sang aton kaugalingon kag magpangamuyo sa Dios adlaw-adlaw. Ikaduwa, magbasa kita ukon mamati sang mga pulong sang Dios pinaagi sa aton nga pagsimba. Magsimba kita kag mamati sa pulong sang Dios. Ikatatlo, ipangabuhi naton ang pulong sang Dios kag ipangabuhi man naton ang aton pagtuo upod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, sa pagkamaaluan, kag sa pagkabalaan, kag sa paghimo man sang mga maayo nga mga butang. Oo, hindi ini mahapos himuon, kay kung kaisa bilang tawo, nagakatak-an man kita kag ginakapoy. Parehas sinimpulo ka mga dalaga nga gintuyo kag natulugan man sila nga nagapaabot sa lalaki nga kalasalon. Pero sa 5 nga mga maalam, biska natulugan sila, sa ila nga pagbugtaw,
May ara sila nga pagagamiton nga mga lana nga magapasanag liwat sang ila mga suga tungod kay nakaaman sila. Amo man na sa aton kabuhi mga kauturan, na kon kaisa sa tuman naton nga pagsimba, pagpangamuyo, kag pagbulig sa iban, kag pagsunod sa Dios, nagakataka man kita, kag ginakapoy man kita. Pero mga utod, hindi kita maguntat, kay wala kita kabalo kung sano kita kwaon sang aton Ginoo. Ipangabuhi ta ang kinaiya sang pagkamaalam, ag hindi ang kinaiya sang pagkabuang-buang. Kaya ang maalam nga tao, handa sa tanan nga tiempo, kag ginaama niya ang iya kaugalingon sa pag-abot sang Ginoo. Mga kauturan ko kay Kristo, hindi pa ulihi ang tanan. Suguran na naton ang pag-aman sang aton kaugalingon, kag pabakuro naton ang aton pagtuo, dira sa pagpaabot kag pagsunod kay Kristo, pakadto sa ginharian sang langit. Ikaw bala, isa ka buang-buang, ukon isa ka maalam. Maayong agaliwat sa aton tanan. Madamo gid nga salamat Brother Russell sa imo matahom nga ginpaambit diri sa amon sa kahanginan. Kabay nga mangingiya kag iwag ini sa amon karon nga adlaw sa amon pagtuman sang kabubuton sang Dios. Dako gid ang amon pasalamat sa imo kaalwan kag pagigugma sa pulong sang Dios nga imo ginpaambit sa amon diri tanan pagi sa imo reflections. God bless you Brother Russell and all the best in your theological studies. Sa liwat, madamo gid nga salamat. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa